Salamat gid sir. Unahon ko sir ang accomplishment sang mga kapulisan ta angot sa mga wanted persons. Mayara ginakabig rank 1 most wanted sa Western Visayas kang narakpan sa banwa sang Valderrama, Antique. Paano ni sir narakpan kag anong background sa ning kaso? Correct ka, Sir Marlon, no? Nadakpan sang July 31, mga alas 4 sang hapon, sang combined operative sang Criminal Investigation and Detection Group, Antique Field Unit, kag sang Valderrama Municipal Police Station. Ang suspitsado, no, nga ginkilala sa kay alias Ronald, 40 anyos, kag residente sang Barangay Takas, Valderrama, Antique. Okay. Alias pala ni sir, way ni kompleto nga ngalan. Alias lang ipagawa na to na Sir Ronald. Alias Ronald. Anong background sa kaso sir? Sir Marlon, ang background sa kaso na may napatay siya dira, no? Dira sa Banwaman mismo sang Valderrama, Antique. Amoy niya ang rason kung niya napasakaan niya siya sa kaso. Kag anong nga tuig sir or natabo ining krimen nga nakomiter niya? Sinilang, no? Sinilang ang mga tinuig natabo ining iyang kaso, and amo ni naka-commit siya sang isa ka dakong krimen and murder. That is why napabilang ini siya sa region number 1 naton most wanted. Most wanted, no? So, campaign against wanted person. So far, anong latest nga datos, sir, sa PRO6 sa mga tuig 2024? Mga pila na ang total nga wanted persons nga arrested region-wide? So far, kung matanda na to, na saging pagwa namon nga data last time, no? Sang mga previous week, January to June, more or less, hindi ako masala, more or less, 3,000, no? Ka-wanted person ang aton nga nadakop. And sa sining July, more than 500 ka-wanted persons ang aton nga nadakop sa bilog nga Western Visayas. Okay. Kabay pa sir, nga ang iban pa nga mga wala madakpan, matagayon man nga ma-arrestar, siyempre sa bulig man kag sa cooperation sang publiko. Sir, sa iluhan ko, may duwag ka mga PNP officials halin dira sa Iloilo City Police Office o kung ICPO nga may relief order kag ila sa bag-o nga assignment diri sa may syudad sang Bacolod, sir? Ang pagkabalo nato na ang nag-silo dira, no, sa Bacolod City Police Office si Police Lieutenant Colonel Benitez kag si Police Lieutenant Colonel Vargas. Halin sila sa Iloilo City Police Office and nag-silo dira sa Bacolod City. Okay, may ara na sila ihan sir sa nga posisyon nga pag-uyatan diri sa BCPO. So far, kung anong maging designation dira nila, depende na, no, sa aton City Director dira sa Bacolod City Police Office kung anong designation niya ihatag sa ila. Okay, so sir, isingit ko lang, no, ang report bla angot sa Philippine Offshore Gaming Operators, ang POGO, nagligad, may reports naman nga diri sa aton sa Western Visayas. So far, wagid man sang na-monitor nga POGO. Pero may bag-o galing information sa bong sir kay ang House of Representatives nagligad lang ang Wednesday. Nagtap o kung nagpangabay sa mga mayors nationwide nga magbulig sa kampanya agud ma-shutdown ang 402 ka mga illegal pogos sa ila sa nga areas. Sabay sa PRO6, sir, wala man so far sang bag-o nga direktiba angon sa nga bagay. So far, there is Region 6, no? Wala man kita sang may na-monitor nga illegal operations sang Pogo dere. But still the same, wala kita nag-untat sa pag-monitor and ang aton nga mga intelligence operative. Padayon nga nag-gather sa mga information kay base mayara bala nga wala nato na ibaluan. But tuloy-tuloy ang aton nga pag-monitor and pag-coordinate sa iban man nga law enforcement agencies. May kagwa man gani sir nga may pilaman ka mga local chief executives ang ginududahan man nga base kung nagtado man sa sading illegal pugo plus dito sa PRO Central Luzon may PNP official man to gani nga under investigation bangod sa isa accountability sa illegal pugos sa isa nga area of jurisdiction. Now there is sa Western Visayas ano to may PNP members man ayan sir or official nga under monitoring man angon sa Pugo? So far wala man Sir Marlon, no, considering man gani nga wala man sang illegal operations sang Pogo diri sa Western Visayas. Sige.
Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, sir. Thank you so much sir, sa information kag sa liwat mayong gabi. Sir, thank you. May gabi. Action Firing Line. Ang Public Information Officer sang Police Regional Office 6, Police Lieutenant Colonel Arnel Solis.